Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know.
Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maripayon nga pagtamyaw, mga inigugma ko nga mga utod kagabihan kay Kristo, kag sa tanan nga naga-follow via live streaming sang aton programa sa pagpamalandong sang pulong sang Dios. Magpasalamat kita sa aton Ginoo sa paghatag sa aton sang bagong adlaw, kag aton pangayoon sa iya ang grasya sang pagkabuhi sa iya presensya. Ang Ginoo amo ang akon kapawa, ang akon kaluwasan, sin-o bala ang akon kahadlukan. Ang Ginoo amo ang akon manugdampig kag mga ngapin, indi ako magakahadlok. Kun ang mga malaot magsalakay sa akon, sila nga akon mga kaaway nagakalasandad. Mga muyo kita. O Dios, ginagikanan sang tanan nga maayo, pamatii kag iwagi kami agud magpanghuna-huna kami sing matarong, kag dumalahi kami agud nga maginawi kami sing nagakabagay. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo kapitulo 5 bersikulo 13 tubtob 16. Si Jesus nagsiling, "Kamo ang asin sang kalibutan. Apang ko ng asin madulaan sang pagkaalat. Paano pa ini mapaalat liwat? Wala na ini sang pulos. Ihaboy na lang ini, kag pagatapakan sa mga tao. Kamo ang kapawa sang kalibutan. Hindi matago ang syudad nga ginpatindog sa ibabaw sang bukid. Ang suga wala ginasindihan, agud takluban sang sulukban. Kundi ginabutang ini sa tunungtungan, kag nagasanag tanan nga yara sa balay. Subong man, pasigahan ninyo ang inyo kapawa sa pananawan sa mga tao. Makita nila ang inyong maayo nga mga buhat, kag himayaon nila ang inyo amay nga yara sa langit." Mga utod kagabihan, aton liwat ginaabi-abi si Sister Mary Edelica Lopez, BVMC, nga magapaambit sa aton sang iya pagpamalandong sa aton Ebanghelyo sa sininga adlaw. Maayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Sister Eds. Maayong aga, Sister Ninya, kag sa tanan naton nga tagpalamati sa radyo, kag sa mga nag-follow sa aton via live streaming, malipayon nga aga sa aton tanan. Asin kag kapawa. Amo ini ang tema nga aton pamalandungan sa sininga adlaw. Ang aton Ebanghelyo nagasaysay sang manubo lamang nga ginutlo sa aton balaan nga kasulatan. Apang ini puno sang mensahe nga angay gid naton tagaan sang pagtamod. Si Jesus nagapadumdum sa aton nga kita kaangay sang asin kag kapawa para sa mga tawo. Sa panahon subong, kung sa diin ang mga nagalalagaw nga mga fake news kag misinformation madamo gid. Ayhan, nangin asin kag kapawa man bala kita sa pagpangatubang sini. Sa panahon na day Jesus kag bisan asta subong, ining duha ka mga butang tuman gid ka importante. Ang asin, isa sa mga nagapanguna nga ingrediente sa pagluto ang nagatimpla sang sabor. Kung wala o kung kulang ang asin, ang ato niluto hindi gid manamit. Si Jesus nagsiling sa iya pagwali sa bukid, nga kung wala na sang pulos ang asin, inibagay nga itampok sa dalan, pagatapakon sang mga nagaalalagi, subong man sa aton, nangin asin bala kita sa iban, nagahatag man bala kita sabor sa pangabuhi sang iban, sabor kung sa diin makita man bala ini sa aton hinimuan, pakigbagay sa iban, kag pagpabatsyag nga kita, mangin ehemplo sang maayo nga sumulunod ni Kristo. Wala sang makabulos sa kaimportansya sang asin sa pangabuhi sang tawo.
Si Pope Francis, sa isa sang iya mga homilya na hanungod sini, nagsiling nga ang asin hindi dapat pagtaguon. Dapat ini ipagwa kagamiton sang insakto. Subong man sa tagsa-tagsa sa aton, nangin kabahin kita sa syudad, nga kinahanglan mangin asin kita. Ilabi na gid sa panahon subong, nga hindi na naton mapaktan kung ano ang sarang matabo sa madasod nga adlaw. Apang sa pihak sini, nagatinguha kita nga mangin asin sa isa kag isa. Nagtinguha kita nga aton man masaburan ang kaayo sa mga tawo nga nagapakita sang ila sinseridad sa pagbulig sa aton. Ini nagakahulugan nga ang asin ara sa ila pamatasan. Ila gid ginatinghuaan nga magamit sa insakto kag nagakabagay. Sa liwat, aton pamangkuton ang aton kaugalingon. Sa diin bala ako nangin asin, sa akon isig katawo. Ginahangkat man kita sang aton Ginoo nga mangin kapawa sang kalibutan. Sa nagkalain-lain nga pungsod, madamo ang nakaeksperyensya subong sang kadulom. Ilabi na gid sa tunga sang pag-ilinaway sang Russia kag Ukraine. Madulom kay madamo ang naghalad sang ila kabuhi, paagi sang pagdepensa sa ila tagsa-tagsa ka pungsod. Madulom kay madamo nga inosente ang nagkalamatay, halin sa mga bata, pakadto sa mga tigulang. Madulom kay naapektuhan gid ang ekonomiya kag industriya sa bilog nga kalibutan. Sa sini nga sitwasyon, ayhan may magahatag pa sang kapawa, suno sa ginasiling sang aton ebanghelyo. Mangin kapawa kita sa sini nga mga kahimtangan. Isa sa sarang naton nga pagahimuon para magluntad ang kapawa, amo ang wala untat nga pagpangamuyo sa mga apektado sa sining nga krisis. Paano kita nangin kapawa sa aton mga utod nga subong ara sa malisod nga kahimtangan? Ayhan, ara lang kita nga nagatanaw sa ila sa malayo. O kung nagapangita kita sang paagi, nga makakita man sila sang kasanag paagi sa aton. Ang pagtudlo sa mga tawo sang maayong balita, nagahatag sa ila sang kasanag, sa ila masami, madulom nga panghuna-huna. Sa nag-alalagi nga mga tinuig, aton na eksperyensyahan ang kadulom kung sa diin gintistingan gid ang aton pagtuo. Madamo ang nadulaan sang paglaom, kag pagsalig sa Ginoo. Pero ang Ginoo maayo kag mahigugmaon, wala kita niya ginapabayan. Madamo ang nakakita sang positibo nga resulta sang pandemya. Madamo ang nangin kapawa sa kabuhi sang iban. Ang aton mga frontliner, mga government officials, mga kaparian, nga mga nagaserbisyo nga handa magtaya sa ila nga kabuhi para sa iban kag sa ila pamilya. Initanan nangin talaksan sa aton pagtanaw, kung bala nangin asin kita sa mga tawo kag kapawa sang kalibutan. Kabay, nga ang ini nga ebanghelyo magpadumdum sa aton, sang aton man obligasyon sa aton isig katawo, bilang mga binunyagan nga Kristiyano. Gani aton pamangkuton ang aton kaugalingon. Ako ayhan nangin asin, kag kapawa man sa iban. Madamo gid nga salamat Sister Ed sa aton reflection sa sining nga aga. Kabay nga ang pulong sang Dios amo ang magagiya sang aton pagpanglakaton kaupod ang aton mahal nga Ginoo. Para sa mga gusto makigangot sa mga madres sang PVMC, yari ang ila address: Ari Street, J.R. Torres Subdivision, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. O makigangot sa cellphone number 0951-6857-829. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa
5410771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginaturan sang Central kag West Africa. Sa